Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. So recommend gid naton nga kung may nagaduha-duha sila nga maka-receive sang COVID-19 vaccine, open man ang aton nga mga clinics or mga clinics ang doctors diri sa Iloilo City para mag-advise sa ila kung ano ang mga dapat nila nga obrahon before and after vaccination. So ang gina-recommend naton nga para maproteksyonan naton aton kaugalingon, hindi lang aton kaugalingon kundi aton man nga mga members ng family or sang household naton nga para nga malikawan naton nga magka-severe COVID, kinahanglan naton nga mag-receive sang 2 doses of COVID-19 vaccine. So panumdumon lang naton nga it's our responsibility sa aton community, sa aton family, kag sa aton man self para nga malikawan naton ang severe COVID.